magpungko anay ang tanan, mayong aga sa inyo, karon nga adlaw, piyesta ni San Pedro kag San Pablo mga apostoles, kag subong man nga adlaw sa kinaandan piyesta sang Immaculate Heart of Mary, adlaw sunod sang piyesta sang Sacred Heart. Gani karon nga adlaw may launching sang Rosary and Consecration Crusade sa aton Archdiocese na magasugod diri sa aton parokya. Iya ini sang mediatrix group sa idalom sang Marian organizations sang aton Archdiocese. Sa diin si Msgr. Jamoyot, pod naton subong, amo ang spiritual director. Pagkatapos sang communion o post-communion prayer, may pag-corona sa Our Lady of Fatima, kang may natalana nga mga tao nga mag-preparar sina. Pagkatapos, may consecration. Patapos ang consecration, may incensation, and then pagkatapos may consecration. Alindiri ang Our Lady of Fatima makadto sa mga eskwelahan kag sa mga establishmento nga mag-welcome sa kalain-lain nga mga parokya. So for sure sa lapas sila matiner, and then malibot sila diri, masaylo naman sa Santa Barbara sa parokya ni Msgr. Jamoyot kag sa iban nga mga parte sang aton Archdiocese. Kani gina-welcome naton gid ang Our Lady of Fatima. Bisan matuod nga ang aton patron diri, Our Lady of Peace and Good Voyage, pareho malang sila. Pero ang Fatima, pangayo man kita kay ang iya message, peace in the world. Manang Our Lady of Fatima, padunggan siya sa sining parokya, padayon nga padunggan kay ang aton battle, spiritual battle. Kag ang mahal nga Birhen Maria is the surest protection sa aton tanan. Magtindog kita. Ang ginoyara sa inyo, nagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos kay Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo, imo. Nagkadto si Jesus sa kadutaan nga malapit sa banwa sang Cesarea Filippo. Sa diin nagpamangkot siya sa iya mga gintutunan, sino bala ang anak sang tao, suno sa mga tao? Nagsabat sila, may nagasiling nga si Juan nga manugbautiso, may iban nga nagasiling nga si Elias, kag may iban nga nagasiling nga si Jeremias o kon iban nga mga propeta. Nagpamangkot siya sa ila, pero suno sa inyo, sino bala ako? Si Simon Pedro nagsabat, ikaw ang Kristo, ang anak sang Diyos nga buhi. Si Jesus nagsabat, malipayon ka, Simon, anak ni Juan. Kay ini nga kamatuuran, wala ginpahayag sa imo sang tawo, kundi isang ako namay sa langit. Kag ako nagasiling sa imo, ikaw si Pedro, kag sa sining nga bato, pagatukuron ko ang akon iglesia. Bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sa iya. Ihatag ko sa imo ang yabi sa ginharian sang langit. Kakunano ang imo ginadumilian sa duta, pagadumilian man sa langit. Kakunano ang imo ginatugutan sa duta, pagatugutan man dito sa langit. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Salamat ka, Ginoo Jesus Christ. Very Reverend Father Joenick, Territorio, religious sisters, mga katapos sang core group, sang mediatrix of all grace, there is aton archdiocese, mainikog mako nga mga kauturan, maayong aga sa inyong atanan. May pagkapinasahi
may pagka-espesyal ining aton nga pagtililipon sa karon nga adlaw. Pinasahi kay ini amuang nauna nga bes sa paglunsar sini nga kaublagan sa aton archdioceses Cagayan sa Bugos nga Pilipinas. May pagka-espesyal kay ang sentro sining kaublagan amo ang pinaka-espesyal sang Dios si Maria Santissima, ang pinalangga nga anak sang Dios nga Amay, ang pinalangga nga Iloy sang anak sang Dios, ang pinalangga nga esposa sang Espiritu Santo, ang medyadora hukon alagyan sang tanan nga grasa sang Dios, hukon sin Ingles Mediatrix of all grace, si Maria Santissima. Sa Ebanghelyo inyo nabatihan na si Jesus nagpamangkot sa iya mga apostoles kung sino siya. May nigugma akong mga kauturan ang aton karon masiling. Kung si Maria magpamangkot sa aton, sino ako? Madamo ang atong aisabat. Ayan makasiling kita. Akun sa laton ang parte sa mahal nga birhen, bisan ang bugos nga kalibutan, hindi makahold sa mga libro nga isulat parte sa mahal nga birhen. May nigugma akong mga kauturan, ini nga kaublagan, Rosary and Consecration Crusade, amo ang sabat sa panawagan sang pagpaluntad sang ginarian sang kapawa ni Jesucristo, ang sabat sa panawagan sa pagrumpag sa ginarian sang kadulong ang ginarian ni Satanas. Sa karon nga panahon kagalin pagid sang una ang aton matalupang dan amo ang pagpangibabaw sang kadulong sa kabuhi sa madamo nga mga tao. Masami mabatian, mabasahan naton ang adlaw-adlaw ng mga kalainan na ginahimo sa madamo, ang mga pagpinatyanay, pagilinaway, pagpamumba, ang madamo ng mga kaso sang graft and corruption sa mga kapungsuran, ang mga pagpanglugos, mga salabatok sa tawhanon na kinamatarong, ang paglapnag sa mga ilegal na droga. Mahingugma akong mga kauturan, ang mga kalainan nga ini, hindi masarangan sang tao. Sa bagay nga aton mismo presidente, sang bago pa lang siya napilihan o konsenyo election campaign, nagsiling siya nga sa sulod sang tatlo kabulan, dulaon niya ang ilegal nga droga kag ang korupsyon sa gobyerno. Sining ulihi ang aton presidente nag-ako nga nagasiling, hindi ko masarangan ini. May nigugma ko mga kauturan, sa isa ka bagay makasiling kita, may pagka mapainubuson ang presidente sa pag-ako nga hindi niya masarangan hinim nga mga butang tungod kay ang Dios lamang ang makadaog sini. Dios lamang ang makarumpag sa ginarihan ni Satanas. Kag ang instrumento sang Dios walay liwan kun ang iyayloy ang mahal nga biren. Ang mahal nga biren sang Fatima nga nagpakilala sang iyang kaugalingon, I am the Lady of the Rosary, sa October 13, 1917, may nigugma akong mga kauturan, nagpaandam ako na mga tao hindi maguntat sa pagpakasala, mas malain pagid ang mga abot sa katauhan. Kunsang una, ang mahal nga birin nagpaandam ang ikaduha gagera mundial, mag-abot ko na mga tao hindi magpanibago
na tigayo na tuman. Sa karon, makasiling kita, ayhan mas makalalit pagin ang mag-aabot ang nuclear war kung ang mga tao magpadayon sa paghimo sang mga kalainan. Agod nga madaog ang kalainan, kag mapunggan ang ayhan mas makalalit pangit nga silot sang Dios sa padayon nga pagpakasala sa mga tao, ano ang nagakabagay nga himuon. Base sa kasaysayan sang simbahan, kag sa aton nga pagdalupangod sang papel sang mahal nga Birhen, ang nagakabagay nga aton himuon, amo ang Santo Rosario, ang pagdangup sa mahal nga Birhen, ang paghalad sang aton bugos nga kauligon, kaugalingon sa aton nga iloy, ang mahal nga Birhen. Kag amo ini, the Rosary and Consecration Crusade. Ang Consecration Crusade, amo ang pagpanikasog sang tao sing may kakugi sa pagpabalaan sang kaugalingon, paagi sa pagtugyan sang iya kaugalingon kay Maria. Ini among debosyon sa mahal nga Birhen. Ini nga debosyon among pagbuhat sang tanan nga butang upod kay Maria, sa kay Maria, paagi kay Maria, kag para kay Maria. Paagi sa sini, ginahimo sang tao ang yakoglingon nga ulipon ni Maria. Ang pangamuyo, I am all yours, and all that I have is yours. Sa Latin, totus tuus, ang motto sang aton anay Santo Papa John Paul II. Mga inigugma akong mga kauturan, amo ini ang aton crusade, ang paghimo, pagpanikasog na madamo ng mga tao ang magtugyan sing bugos sang ila kaugalingon kay Maria kag ang pagpalapnag sang debosyon sa Santo Rosario. Nga ang Rosario, amo ini ang panugyan sa mahal nga Birhen. Ang Rosario, amo ang hinganiban batok sa kalautan kagsayop na pagtulunan. Ang istorya ni Santo Domingo nakapahayag sini nga kamatuoran sa libro ni San Luis de Montfort, The Secret of the Rosary, amo ini ang atong mabasahan. Si Santo Domingo sa pagtalupangod sang grabidad sang mga sala sa mga tao nga mo ang nagaupang sang konversyon sang mga albigensians, nagkadto sa kagulangan malapit sa Toulouse, France, sa diin siya nagpangamuyo sa sulod sang tatlo kaadlaw kag gabi. Sa sininga tinuon wala siya si may ginhimo kundi ang magtangis, magpinitensya sa pagpaumpaw sang kaakig sang Dios. Gindisiplina niya ang yalawas, kaginpilasan, tubtob nga nadulaan siya sang animo, nga daw subong nga nagkoma siya. Sa sininga tion, ang mahal nga Birhen nagpakita sa iya, nga ginaupdan sang tatlo ka mga anghel, kag nagsiling sa iya. Domingo, kahibalo kabalakon ano ang hinganiban nga luyag sang Santissima Trinidad nga gamiton sa pagreporma sang kalibutan? O Senyora ko, sabat ni Domingo, ikaw ang mas nakahibalo sang sa akon tungod kay dason sa imo, anak, si Jesucristo, ikaw ang mataas nga instrumento sang amon kaluwasan. Dayon ang mahal nga Birhen nagsabat, luyag ko nga may balaan mo nga sa sininga pag-ilinaway ang pinakagamhanan nga hinganiban, battering ram,
amo ang Rosario. Nga amo ang sadsaran nga bato sang bago nga testamento. Gani kun luyag mo malapot tining matiga nga mga kalag kag mapabalik sa Dios, iwali ang akon Rosario. Kun luyag mo malapot tining mga matiga nga mga kalag kag mapabalik sa Dios, iwali ang akon Rosario. Siling sang ating iloy, amhal nga Birhen, Our Lady of the Rosary. Gani si Domingo, nagsugod sa pagwali sang Santo Rosario, kag sa wala madugay, nadula ang sayop na pagtulunan sang Albigensian, kag madamo ang mga makasasala ang nagbalik sa Dios. Si Maria mismo nagsiling kay Blessed Alan de la Ruz nga madason sa Santos nga Misa ang Rosario amang pinakamalapit sa iya tagipusoon. Si Papa Pio IX nagsiling, I could conquer the world if I had an army to say the Rosary. Mabaskog ng mga pulong sa isa ka Santo Papa, I could conquer the world if I had an army to say the Rosary. Mahal nga pirin sang Fatima nagsiling sa tatlo ka mga bata, pray the Rosary every day for the peace of the world. Mga kauturan, gani, yari ang sekreto sang kadalagan batok sa yawa, batok sa kadulong. Yari ang sekreto sang kadalagan sang pagidait, hustisya, pagigugma ang kinarian ni Kristo. Sa bulig sang mahal nga Birhen, kabayng na matagang kita sang grasya nga makonsagrar naton ang aton bugos nga kaugalingon sa iya, nga kita manginulipon niya, nga kita magpangati sang Santo Rosario kada adlaw. Paagi sa sini, manginkatapo kita sang mga apostoles sa tingulihi nga mga panahon, Apostles of the Latter Times, suno kay San Luis de Montfort. Sa sini nga mga panahon, ang Dios luyag nga mahal nga Birhen mapakilala pagin, mahigugma pagin, kag mapadunggan pagin. Ini matigayon kun ang mga pinili sa grasya kag iwag sang Espiritu Santo magadoptar sang interior kag himpit nga praktis sang debosyon, ang matuod nga debosyon sa mahal nga Birhen nga amo ang pagpakaulipon. Ini sila makakita sing maatag nga si Maria amo ang pinakamatawhay, pinakamahapos, pinakamalapit kag pinakahimpit nga dalan pagkadto kay Jesus. Ini sila mangimatuod nga apostoles sang uli nga mga panahon nga paghatagan sang Ginoo sang elokwensya kakusog sa paghimo sang mga katingalahan. Sa ila pagwali bisandiin, magabilin sila sang bulawan sang gugma nga amuang katumanan sang bugos nga kasuguan. Sila maging matuod nga gintutunan ni Kristo, magadala sila sang krusipiho sa ila tuo nga kamot, kagrosaryo sa ila wala nga kamot. Amo ini ang mga dalagko nga mga nga mag-aalagad. Amo ini ang paglaragway ni San Luis de Montfort sa mga apostoles sa siningulihi nga panahon, the apostles of the latter times. Sa inyo nga pagbuylog sa sininga kublagan, kamo nagabuylog man sa buluhaton sa pag-aman sang deklarasyon sang dogma nga si Maria Mediatrix of all grace.
Congratulations sa inyo mga kauturan, sa inyo nga pagbuylog sa sini nga kahublagan. Kamo ang bag-o nga instrumento sang Dios nga paagi sa mahal nga Biren, mapaluntad ang matutud nga pagidait sa tagipuson sa mga tao sa bugos nga kalibutan. Kamo mangin instrumento sang Dios sa pagrumpag sa ginharian ni Satanas, nga mapaluntad ang matutuod nga panimuot sa mga tao kag sa bugos nga kalibutan. Agud mga kauturan, nga katawhan makaagom sang pinakadako nga grasa sang Dios kag inawalay liwan kundi ang pag-angkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Sa katapusan, atong kinapasalamatan ang parokya sang Lapas sa pagpatigayon nga karon nga adlaw malunsar for the first time ini nga hublag, Rosary and Consecration Crusade. Sa sining matahom kag makabig nato na yan, pinakamatahom nga simbahan sa bugos sang Archdiocese sang Haro.